Kag sa Good Vibes, opisyal na nga gin-launch ang 29th Panaad sa Negros Festival 2025. Kadungan sini ang sashing sang 27 tanan ka mga linay sang Negros nga mga contestants. May report si Barbara Mijares. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer kag provincial officials ang official launching sa Panaad sa Negros Festival Biyernes ang hapon sa Provincial Capital Park and Lagoon. Kadungan sini, isa-isa nga ginpresent ang 27 ka mga kandidata para sa linay sang Negros sa sashing ceremony nga ginsakdag. Sila ang ginupdan sang ilang nga mga alkalde o kung tiglawas sang ilang nga LGU. Para sa gobernador, ang Panaad sa Negros nga ginakabig Festival of Festivals higayon sa pag-showcase sang the best sang probinsya kag sang mga Negrense. This year, we move forward as the future unfolds. A future shaped by our unity, our rich culture, and our wavering commitment to progress and to one another. Over the years, Panaad sa Negros has been more than just a festival. It has been a symbol of our heritage, a showcase of our resilience, and a testament to our shared aspirations. This year, I am excited to witness the journey of these incredible individuals who embody the spirit of Negros. From their stunning beauty and creative artistry to the strength of their community ties. Each contestant brings a unique story and passion to the stage. Partners ang Panaad sining tuig ang Negros Cultural Foundation Incorporated kung sa diin ginapaabot ang pagtibong sang Negrense Culture and Arts, bagay nga labing ginapasalamatan ni Tanya Lopez, ang Executive Director. Lakip man sa presentation ang official nga music video. Sinadya kay nag-abot na ang bagong adlaw sa buong probinsya. Ang Panse Negrense nagsukalawon ang ibang Panaad nagbuklak karon. Magabukas ang Panaad sa Negros Festival Marso 24 kag tubtub ini sa Marso 30. Barbara Mijares para sa Digicast Negros. Nagbuklak karon.